Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes petsa 25 na bulan sang Enero tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga aton arangkadahon karon nga aga. May follow up kita sa bangkay nga nasapuan karon gid lang nga kadahon. Bakit ikaw manami pamatian presidential interview sang DCRH mabatian na dire sa Aksyon Radyo Bacolod. Integrated Bar of the Philippines, ang gobyerno niya dapat tunan sang Mayo ang mga pulisa angot sa hindi nagapabakuna. Ngalan sa mga butante, posible, pagwao na, suno sa Comelec. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabuli Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan standard time las 6:40 unahon ta na yung follow-up report sang aton patrol sining bangkay nga nasapuan. Detalye upod kay aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action na Fred tubtob karon wala pa sang identity ang bangkay sang nasapuan kay ina sa Vendors Plaza, Barangay Ciudad sang Bacolod. Pero kay Police Station 1 Commander, may alias sila, amon ang alias Domino. Dugang pa, ila pa ususaon kung may anuman nga record sa ila estasyon ang ining biktima. Pero ti parayag ni Sarona Action Fred, ilaman usisaon ang lugar kung may iban nga CCTV nga nagaandar. Pagod din pahayag sa mga barangay officials na atod ang wires ng CCTV sa itong naglaslas ang Bagyo Odette. Sa inisyal na pagpangsisa sa kapulisan sa bangkay, may isa ini kapila sa ulo, tugaman sa nga pagpanguthang. Samtang ginpahayag naman ni Barangay 12 Kapitan J.R. Alcantara nga hindi gid ang Fred residente sa iya barangay ang ining biktima. Rason nga ginatinuan pa nila ni Sarona kung gina-confirm kung wala residente man ini siya sa isa ka numbered barangay dito sa syudad apang nagpamanibad pa niya iya sini ipalayag. Kamatera pa nagkamay sa pagpahayag ni Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona. 40 sa aga dire sa may Ferrero Street, Barangay 12, Bacolod City. Ferrero Street. Oo. Particularly, anong sakop po niya sa Vendors Plaza? Yes, ako po. Oo. Bali, as of now, sir, may identity na kita. As of now, alias pa lang na nakuha ta, pero subject for confirmations pa ni. Kay allegedly, hindi ni taga dire. Taga iban daw ni nga barangay. Again, kandakan pa natong investigations para mabalanta kung ano gid ang tuod nga pangalan niya ni kag taga-diin gid ni siya. Bisan alias subong sir hindi ta. Alias Domino daw ni. Alias Domino. Yes. Sa initial man sir nga investigation, ano ning background sa atong victim? Wala pa kita makuha pa gid nga information regarding sa background sa victim. Kay ginpamangkot ko man ang mga barangay officials kay pumuloy hindi man gid nila kilala ning biktima.
Ang na i-check pa ni namon sa iban nga barangay. Action na friend ko tayo sa pagpahayag ni Police Major Ramel Sarona. Nagapangabay man siya sa residente sa dito sa Carrero Street. Sakop ni sa Vendors Plaza dira sa may Barangay 12. Kung may ara kang saksi sa naglintad nga insidente, nahimo gila si Fred magpadulong sa iya mismo personally sa ila police station kag pasiguro man ang ila sining kailwayan or safety man kay para makabulig sa paghatag hustisya sa kining biktima sa pagpangluthang siniman niya sa agahon. Actually din, may dapat lang ko klaruhon. Ano ang makita naton nga anong ginabistiya, may mga pikabla, anong patimaan nga ara sa lawas siya? Ang iya to ang Fred kanina nga bayo, naka-pants siya mo, wala di kami makita kung may tattoo siya or something na significant nga hapon siya ma-identify. Bangod niya nakadilargo, ini siya nga itom, nakasapatos na itom, naka-t-shirt na itom, pag naka-jacket na itom, pagitak siyang Fred, pag may ara sang kalo, pagid niya itoman. Although wala siya naka-face mask, pero medyo hindi na maklaruhan ng iya sining itsura. Bangod niya puno na siyang dugo, no? Sorry sa mga nagpumahaw, no? Puno na siyang dugo ang Fred, kaya pagpakita siya to lapit na isa ka oras antes siya na tawagan ng mga pulis sa CDRRMO. Pag after an hour pa nakaabot man ang taga-Soko. Kaya amo to hindi dali-dali makapalapit. Malaki medyo layo magkita sa area Fred mo kay precaution man sa from the bangkay dala. Bali so karon na gipokto. So ibig sabihin bulay posible balay na sa Fred alias 2 minuto. Sa na-mention yung mga barangay dyan. Airport ang mga barangay. I don't know kung ang pangabayang nga ibigan na sabihin. Kaya ako ano nga Okay. Balitalin sa patrol, ang ka-action ni Action Ibrabo sa mga ka-action din naman sa Pinas, labutong ka sa ngabong balita at sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 6:45. Sundon tayo ni, paluapon tayo ng balita, wala pa sang identity ang nasapuan nga bangkay. Wala makabati ang pumuluyo sa lupok. Posible ha, sa lain nga lugar ini siya, ginlutang, kag dira lang ginbilin sa may Vendors Plaza. Mga detalye sini, sundon dire sa Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 6:46. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumakaat na ang tubig, so ginaulat natin nga basi para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa probinsya sang Negros Occidental kag bilog nga mga duog nga malabutan sang Aksyon Radio, pamati kamo sa interview sa nagapapili sa pagka-presidente sa Pungsod, Pilipinas. Bakit ikaw sang DCRH? Mabatian dire sa Aksyon Radio Bacolod. Ang desisyon sang kada botante ang pinaka-importante nga aspeto sang demokrasya sang Pungsod, Pilipinas. Ang desisyon ang dapat na base sa kamatuoran,
programa kagandom sa isa ka matuod kag tampad nga lider. Wala nagabinutig, wala sa may ginatago, sinsiro sa pagserbisyo, may ihibalo sa posisyon kag obligasyon. Agod, mas may balan ang plataporma, makilala ang personalidad kag matun-an ang panindugan sa mga isyu kag problema nga ginapangatubang sang aton pungsod. Ginadulong namon sa inyo, Desisyon 2022, Bakit Ikaw? Isa ka presidential job interview, isa ka election flagship program sang DCRH upod ang Manila Times kagbabatian sa tanan nga waragwagan sang Aksyon Radio. Diri sa Aksyon Radio Bacolod, mabatian alas 4 karon sa hapon, tubtob alas 6:30 ang takna sang gabi. Sino ang una karon nga adlaw, Enero 25 Martes, anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos. Pamatiin nyo alas 4 karon ha. Ang mga pamangkot interview kag sabat ni Bongbong Marcos nagapapili presidente. Buwas nga adlaw, Miyerkules, si Calyude de Guzman. Biyernes, Pizza 28, Senador Ping Lacson. Sabado, Enero 29, Senador Manny Pacquiao. Pebrero 2, Miyerkules, sa masunod nga semana, Vice President Lini Robredo. Amo ining mga personalidad nga ang masunod nga magapungko presidente, isa sini sa ila. Ano ang ila mga plataporma di gobyerno? Magasugod kami alas 4 karon sa hapon upod kay anay Senador Bongbong Marcos. Bakit ikaw? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa ilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Philippine Standard Time last 7. Isabit ko lang niyo kay medyo kulukulabos kita sa panahon ang Comelec Bacolod may go signal na sa pag-release ng listahan sa mga butante pangabay sa mga aspirant. Importante ini siya para may balanta ko kada sino ining mga ngalan mga butante dire sa siyudad sa Bacolod. Kay suno kapon kay acting Bacolod Election Officer Attorney Ribo Sorbito kahapon nga adlaw naghatag na kuno sanggo signal ang Comelec sa probinsya nga pwede makarelease. Siling ni Sorbito, iba nagapangabay ang nagbilin sang flash drive sa ila opisina kag amat-amat sa mga ginaasikaso na sang personnel sang Comelec. Bao ang Bacolod dali may mga 350 o kung 320,000 ka-registered voters sa Mayo 9. Samtang ginpahayag ni Sorbito nga ang Comelec Central Office kinanglan kuno nga ipa-register sa mga aspirant ang ila mga official social media account. Kabati ka mo? Ang mga aspirant ang gintagaan tubdob Enero 31 para magparehistro sa Education and Information Department. Importante ini. Kaya ang nagapapili ti kinahanglan Manila ang mga listahan sang mga butante. Anang tagsa-tagsa nagapaningwa man mo gapangaraskas ban kay ti kabalo naman kamo sa palaabuton nga eleksyon labi na gid ang syudad sa Bacolod masyado kainit ang sumpunganay dire. Amo na nga ang magtimba nga mga partido politikal gahawa-hawa man ang pagginawa Puwerte subong mo maniobra dire
maniobra dito. Lantawon ta kung sino ang mangin madinalagon kay ang engkwentro super batalya sang dalagko kag kilala nga mga politiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.